Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:40. This time check is all units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital. Pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Radio Philippines Standard Time, 43 minutos nakaligis sa tak ng alas 9. Salawat mayong gabi na naman, Bacolod, Negros Occidental, Pilipinas. Palatuntunan Action Night Patrol, Lunes tub-tub Sabado. Isa ka oras kag 30 minutos nga pagwaswas, pagbalbal sa mga balita, pagtipon sa mga balita nga nagluntad humalin kay na sang aga, sang udto sang hapon, sang kasisidmon. Tub-tub subong nga kagabihon. Yari kita sa pizza 17 na sa bulan sa Nobyembre tuig 2020. Mayara na lamang sa 38 kaadlaw ang nabilin. Antes kita magsaulog sa panahon sang Pasko, Christmas Day. Kaga 45 dias naman antes ang tuig 2021. Isa naman ka panibag-ong pagpangalagad sa inyo sa nga palatunturan. Basta Martes nga pagpangalagad inyo ka aksyon na Marlon Hervaya. Talos lamang nga atobang dari sa trono sa nga mikropono. Sa ngalan sa nga inyo sa nga regular nga anchorman aksyon Eric Magbanwa. Nasa rin nga medyo makadaykanay nga dalagan sa nga panahon. Mayong panahon subong dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Amat-amat naman nga nagmalala ang mga nagkalabasa nga mga alagyan o kundalan nga di simentado. Pero sa gihapon sa ato sa mga ka-aksyon nga labirigid sa mga nagamaniho sang sarakyan, 2 wheels man, 4 wheels man.
O kung pilaman ka mga wheels, alonggid ka may rasang panibag-o kay nang aksidente na naman sa dalan nila sa area sang Florenceville. National Highway gihapon mga kaaksyon, may isa ka pilason. Nagtabok sa dalan. May nasungi naman kag may nagupi naman nga uluhan o konporsyon sang salakyan. Hinay-hinay lang sa pagmaniho kung way malang sa emerhensya. Nakadtuan o kung padulungan. Silawat mga kaupod nato sa mga aksyon unit reporter sa bayan sa News Center, mga balita nasyonal, international kag mga balita gikan sa iban pang bahin sang kalibutan. Action and Defensor pangalagad. Mga aksyon unit reporters naton sa bahin sang palibot sang probinsya, Baybay Bukid Norte, Sur Central. Aton man dugay-dugay hibalaon ang natipon nila sa mga balita. Kamusta nga to sa mga ka-aksyon dara sa bahin sang kilid sang Baybayon? Nakalulampuwas na kamo sa bahin sang Kabalaka. Kagkangawa nyo bagod masiring sunod-sunod nga mga bagyo. Amarang pasalamatan naton mga ka-aksyon nga bisan pa nga mayara sang super typhoon, babaskog nga bagyo nga las-las dari sa pungsod sang Pilipinas. Ginaspare sa masabi, no? Waay isang halit nga dako nga nabilin dari sa ato sa Rion, partikular dari sa Negros Occidental. Sa gihapon ng kalabanan nakatutok dito sa bayan sang Luzon, sa saring halit nga ginbilin sang baha dala sang Bagyo Role kag Bagyo Ulysses. Sari-sari kag nagkalain-lain nga mga opinyon, suwestyon kag plano nagginawa. May ara mga kaaksyon sang nagsuwestyon nga imbestigahan kung nga ang naggaluntad ang baha. Sus, grabing batikos ang kalabanan. Majority sa opinyon sa mga Pinoy kag Pinay. Sa sining nagdoso mga kaaksyon nga imbestigahan ko no. Ara tabo nga pagbaha dito sa Luzon. Sa Siengoro ka mga nag-react ako nagkomento, may isa duha lang ang nagpabor ang kalabanan mga kaaksyon. Nagapang-abaw-abaw. May ara ganyan nagsiling sinong imbestigahan mo? Si Ulysses? Sinong imbestigahan nyo? Si Rule? Man may duha ka mga senador nga yara man sa oposisyon mapatawag sila kung investigasyon kung nga ang nagluntad ining baha mga kaaksyon. May gasiling man nga grabe ang pagsaka sa tubig bangod sang pag-agwasa sa tubig halin sa Magat Dam, sa pila ka mga dam. Ang National Irrigation Administration o NIA nagsiling naman mga kaaksyon. Kung hindi to pagpagwaon ang tubig halin sa dam, posible nga hindi lang amuning halit nga tugahon niya. Hindi, why di aputa ng pungsod Pilipinas? Simple lang, leksyon ini. Pampagising, pampabugtaw ni sa aton mismo gobyerno Hindi na ba mapasol dari ang hitabo kay banti normal ini nga katabo diri sa kalibutan. Ang bagyon di gid man nato napunggan, pero kung dapat nato sa preparahan may halit gid man nga ibilin, pero hindi tanto. Pareho sa ring grabe nga binili niya nga kahalitan sa Luzon. Las 9:49 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kaya mo nang natutukan subong sa atos sa gobyerno nasyonal ang inalukdo nga problema subong sa atos sa mga opisyal sa gobyerno, partikular sa bahin sa Duterte administration, ang COVID-19 kag ining trahedya kadalas ang baha kag bagyo. Pero mayara gid gihapon opisyal sa gobyerno no. Kaway manggani sang biduligan sa mga ultimo nga mga pigado, ang ila sa pamantaya among kabaltahan, among para sa ila sa nga hinamuan sang
mga panguntra ni Ras Gobyerno, damo-damo sa nagahibi sa bungho, damo-damo sa nagahululat sa mga bulig, partikular dito sa baysang Cagayan. Darata matutok, kason na ang binasulay, mamabalas COVID-19. Grabing kampanya sa COVID-19, may aragapon grupo nga halak pamasol. Anong kwao mo na sa basol man kung mayara sa ngaluadlaw kapatay sa saring trahedya. Alas 9:50 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato sa nga patrol with Action John Diaz, Action Nixon Tahom. Nagalibot na sa saring mga tarion sa pila ka mga dalan dari sa Bacolod City. Ano mga natipo nato sa mga balita? Mga balita ni kang isyo nga kon buwas aga. Nabatian mo ning nga maring laban-laban na istoryahan sa mga kapihan, ilimnan o kuntubaan. Ay, ang mga ilimnan, subong di pwede ka serve sang makahulubog nga ilimnon, ha? Pwede ka ba makabaligya lang umpisa alas 12 sang udto, tubto balasay sang gabi. Na baligyaan doon ang taong balonyo, dito ka mo inom sa private lang to, ha? Sa inyo lang sa Nibalay inom, ha? Ay, kumanakpan sang polis, basi kung magpariyoma dito sa Ilob la. Si Mayor Jerry Triñas to may pandam to sa mga malaligyaan sa ilimnon. Ako magamo lang kamo na nga hindi kamo ati sa gina-implementar nga protocol, gina-implementar nga pagsulundan sang syudad. Siraan lang kamo. Damo na to mga ka-action, mga bordes, mga lapit na to 30. Ka mga balay Kalingawan, bars, restaurant, ilimnan. Ang butangan sa tarpulin. May nakasulat nga ining establishmento, ining nga balaligyaan temporaryo. Laging pasiradaan kami yara sa nakomiter nga pagsupag sa pagsulundan. Isa sa nga balita sa bahin sang lokal, aboning muno ko, buwas, aboning istoryahan sang kalabanan, labi na sa mga mahilig sa politika. Nag-impon man subong sa ginahambalan sa Bacolod City magluwas sa problema dala sang COVID-19. Amo ning isyuhan ay away kag suya ay na naman. Ay banway ni gapahibalo puro amo na ning unod spensar nila. Bantayin nyo pala kay mayara naman isang pabati-bati sang duwa ka mga dalagko nga grupo politika dari sa baysuran sa Bacolod. Kinabalaan naman sa halos kalabanan ang grupo sang subong nga administrasyon, kag grupo sang sadtuman nga administrasyon. Ang rason sa mag-aksyon bagod sa mga adlaw ti lumupok ang balita angot sa pag-absualto sa kay-anay congressman kag alkalde sa Bacolod. Si Monico Puente Villa sa kaso graft ang ginpasaka batok sa iya kag sa iban pa nga mga akusado sa alegasyon nga overprice kung sobra sa presyo nga pagbakal sang information technology, IT packages, gasto ya sa nga pork barrel funds sang ini nagaserbi pa bilang kongresista sang syudad. Si Puente Villa maka-aksyon sa interview sa Action Radio, nagpasalamat kag nagasiring ati gumuwagid kunong kabaturan. Pero ano ayhan ang masurod niya sa nga himuon nga tikang isa mga tao naman sa likod sa papasaka sa ring kaso. Sigurado nga may mga reaksyon man ni sila sa siring senaryo nga ni. Ang marantayan diri, bangod basi bumalik na naman balang sinab tanay sa ring duwa ka grupo haw. Sa ulihi malipatan na naman ang serbisyo sa mga tao. Ang Bacolod mag-aksyon di lang bantog sa kaso sang COVID-19 sa subong kundi si Katman. Amat-amat naman ganubong kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Amo na ginapaabot sa kalabanan. Pero ang Bacolod City, di ba nagsikat din bagod sa sinabtanay sang magkakasumpong nga grupo sa mga politiko. Yang 2022 nga eleksyon maka-aksyon na musubong ginabantayan sa Bacolod nun. Mabalik pa yan ang grupo ni Monico. O kon basi may bag-o nga puwarsa nga mag-aengkwantro o kon bonggo sa puwarsa sa ang grupo ni Mayor Leonardia. May nakapi bla siya kon sila nga action bar do dayon kuno na. Do may bag-o ko nga grupo gid.
Hindi ko bantayan na sa 2021. Ay ang pila ka mga maalam kag matanda sa patagsang politika nagasiling nga init tanan mga kaaksyon mabalaan pa pagsunod sang una nga quarter sang tuig 2021. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Las 9:55 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal mga kaaksyon. Ari mo nohon ko gini, no? May panibag-o naman nga krimen nga nabagtimas media ho, journalist. Pero ining krimen mga kaaksyon, may pagkapinasahi ni. Bangon ining media nga nakabase dito sa bayan sang Masbate na tiruhan ang nakatiro so hindi riding in tandem, no, hindi man ultimo lang nga tinuga o kung hindi man siling gun for hire kundi ang nakatiro sa iya soldado dito ini sa may barangay Matanglad, Milagros, Masbate. Sabado inisang matabo ang krimen porte sa buong lamang adlaw, lumupok ining balita kag nagwa sa publiko ining balita. Sa spot report magka-aksyon, ining journalist nga natiruhan kag napatay gid 50 anyos ang pagidaron, Ronnie Villamor. Naginapatihan, napatay si ego sang bala sa natabo nga engkwentro. Nanong natabo, may combat operations ang mga otoridad kag nasugata kag nakaengkwentro nila ining armado nga tawo man may nakatimbre nga mayara sa armado nga tawo kuno nakitaan. Pagkakita sa mga armado maka-aksyon nagdinalagan ang pila silas ni siguro underman sila, kulang sila guro ya damo tuguro nasugata nila nga katapo sang otoridad nga naga-combat operation dinumalagan ang pila silas ni. Ginasiring maka-aksyon nga ang isa sa mga armado amo ning journalist nga si Villamor. Ibot siling si Villamor may sukbit nga pusil. Inakon pambalon mong soldado kag pulis. Ang report sa mga otoridad nagasiling nga si Villamor ginmanduan nga magpundo. Pero gulpe lang ni sa gumabot sa isa nga sukbit nga pusil. Alin si isa nga hawak version ni isang militar kag pulis ha. Kagintaya kuno sa mga pulis. Kaya maning rason kun nga ang pulis na pilitan nga magpalupok kag nag-igo sa journalista. Ang pamangkot na magka-aksyon diri nga ato dito sa lugar ining si Villamor. Ang National Union of Journalists of the Philippines kung NUJP nagsiling nga ining si Villamor maga-cover ni sa kuntani. Makover siya kung tani isang issue angot sa ginaagawan nga duta, ginatuwag nga land dispute sa among nga barangay, pero ginpunggan siya sa mga soldado. Maisa ka local journalist nagsiling sa NUJP, basi kung laban-laban upod manin ni Villamor siguro. Ambalya sa NUJP, ang mga grupo o kung tawo nga nagalalisay kag away sining land dispute sa among lugar. Permi ni naga-request, permi nagapangabay sang media coverage sa anuman nila sa ring aktibidad. Pareho sang surveys kay nagapati ini mga tao nga ini. Kung nakadtuan sang media, kung may media, malikawan ang anuman nga kinagamo. Ang siling isang NUJP, si Villamor kag ang grupo niya, mga kaopdanan niya, nagig-angot kag nagpabaluman sa local police. Kag nagsugid man sila kung nanong ila sa nga tinutuyo sa pagkadto sa Matanglad. Kulang naman sa koordinasyon magmune.
Pagamo ng plastada, sinong dapat di masulon. Kung ang pulis makakson ginasiling nga nakapigiangot man ang grupo ni Villamor sa mga local pulis, anong natabo? Inaman-laban na muna kulang sang koordinasyon. Huwag ginmabalaan sa galayon. Kamo tuguling tuyo sang grupo ni Villamor. O kung base ang mga nagsugata palang otoridad, pulis akong militar nga nag-combat operation, gulpe nga nakayasan, kag naniguro man sang ila kaluwasan. Sino may sala di? Sino may salabton di? Dapat papanaugan sang sanksyon kung anuman nga penalidad. Di kabuhi sang tinuga di nadula ho. May napatay di. Kung wagin man nag-ilinsindihanay, kabay mangin serbi ng eleksyon sa hindi lamang kapulisan kag militar, kundi sa taran-taran nga magkatapo sang otoridad. Kag sa grupo man sa media man kung kulang sang coordination na magkipi-kipi anay. Labi na ara sa bukid-bukid nga area bla. Importante ang ginatawag nga coordination. Labi na kung masyado ka sensitibo kag delikado ang ginasudlan nga operasyon. Di masasugid sa 20 katuig masobra nga pagpangalagad naton diri sa Aksyon Radio Bacolod. May nga nasakaan mangkita Aksyon Nelmar nga bukid gidjas putok-putokan sa bukid. Duwa ka putok-putokan sa bukid na sakaan naton. Lagi pagani ko sa kaisk bayo, kaya daw di na magwanta paghagal. Yato ay kabito yan nakabatsyag sa kakulba bangod kompleto to sa koordinasyon na ginatawag. Mayara yasang nagasugat sa amon nga grupo, kag naga-guide kundi ng amon alagyan hasta sa babaw bukid gid. Pagpanaog amuman, galing pagpanaog ang hindi ko to mangwantahan gid pasakay sa ginatawag nga balabal. Gapulula ka no makalataktak ang akon sini nga tudlo sa uyat sa likod nga porson sa nga balhabal bla. Kangkas ka na mo, may maniho nga kasakay sa motorsiklo, siyang maniho. Si gabing panguyapot mo na sa likod parang hindi ka madagdag. Kaya nga ako sa isa katil mag-aksyon pag anto ko nga til. Pag tamwa ka muna, sus, di hamak ka dalom sang pilas, ang kilid pilas na labyan namon, pero kanasig sa dalagan sa motor. Pagwa namon sa highway, mag-aksyon ang akon sa nga duwag kabutkon, ang mga kabot sa butkon ko, nag-ulunay. Hindi na magiho, nag-ulunay, bangod sang panguyapot sa likod sa motor nga hindi lang madagdag. Akin mo yan daw kupila kasuba tong amon sa nga nalabyan. Kaya salom-salom ang motor ang labal-habal ng sakyan ko, pero kanasig sa dalagan mo. Tapos ga mo na ang tubig sa suba ho. Experience na sa Sakaay Bukid, Puluti, abotong ambal ko, ay kami sa nabatsagan nga kolba, abangod kolo kompleto tuya sa ginatuwag nga koordinasyon. Alas 10:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. O yung halit epekto sa makasalig ng baha, partikular sa Cagayan. Ang mga tao sa sining lugar nagasinggitan di lamang sang bulig pagkaon panapton kag sarang nga maistaran, kundi subong ang singgitan nila kung paano mabulong ang ila ginaantos nga sakit sa tiil, matiis, labi na sa dapa-dapa. Paktan yung ko nung skin disease na kung ara sa dapa-dapa at left foot. Kung sa mga Tagalog pa mag-aksyon, alipunga. Hindi nilawag-lahog nga sakit makaksyon, hindi dapat pagpabayaan kay sakit ni spanit. Isa ini ka fungal infection, nagamala o kung nagalitik ng dapa-dapa, tuman kakatul. Daw ginasindutan ako sang kalayo mo, kag naga pula-pula. Daw kung pabayaan kag hindi mabulong sa giliyon, base kung maubos ba na ut-ut. Ang inyo sa nga dapa-dapa kag di na makalakat kag
Sus. Now, hindi ko kahambal sa dangatan akong sa imo sila dapat kung babayaan mo ginatawag nga alipunga mo. Amo nang ginaproblema to sang kalabanan gid nga mga taos kagayan. Pinaman na kabay kadlaw nga way untat ubog sa ilaw sa ding ang untat mangguro kung makatulog sila sa babaw-babaw nga portion, labi na sa mga nagatulog sa babaw sa atop. Siyempre mo na makapaway-huway ang ilang sa nga napanapa, pero pilagid ka oras na yung ilang sa nga ubog sa tubig to. Way pa nalabot ang ginatawag nga leptospirosis. Amo nang masakit sa nga ginatuga, sang ihi, sang ilaga. Akon mayara sa kang open wounds, mayara ka pilas dara nga aberto, way pa magkipot. Akon makaubog ka sa tubig nga may lakot nga ihi sang ilaga, kaya ginang ihi sa ilaga, magupod sa tubig, magsulod sa ibo sa ding pilas dara nga aberto, leptospirosis ang mga igo sa imo. Ang una makaaksyon nga nagreklamo ang mga residente sa bahin sang Linaw Norte, Tuguegarao City. Kanabanan to nga mga tao kuno nakitaan nga ginaputos na ramang sang plastic bags ang ila sa nga tiil. Ay iba nagakiang-kiang na akong maglakad. Ang Provincial Health Office nagpasalig man nga may mga bulong na sila ginantarana. Ano man nga adlaw pwede na magamit. Ibuwas sa sige na kantuan nyo to mga residente sa Linaw Norte ho. Kaya basi kung nakapoy na to, nakulbaan na sa ila sa nga dagatan. Amaning isa lamang sa senaryo makaaksyon, nagapamatuod nga di basta-basta ang pag-anto sa mga tao nga hinalitan sa ring baha kag bagyo. Pamatuod na rin nga dapat ang may mga sunod sobra-sobra na sila sa kwarta o kung gamit, dapat ipaambit nyo man. Amaning time nga ang mga dalok-dalok, ang mga may solo-sobra na. Kani po na yun ang solo-sobra yung panapton. Ang solo-sobra nga kwarta. Mga politiko lang nga nagapakilala nga kamo sang binuligan. Subong nga mo ning time nga dapat pakita niyo ho. Kamo mabinuligon ged. Mayo to gani ang ginatuwag to nga mayaman challenge tani mo ni Marcos Blato, di bla? To galing kay hilabtan man tos Marcos to. Sanya sa nga panguntra inut-ot kag inut-ot. Kuanya okay. Ang sa mga kaso. Mga kaso sa galing ginatubang. Namo tani to nagdayaw sa iya mo, nagpabor sa sinong mayaman challenge Blato ni Marcos. Galing kay damo tuod sang nasuya sa iya nga mga pariho, yung mga mayaman. Naigo blaguro, nasakitan. Iba guro nagsiling, daw kaming ginapabati-batian mo ha. Kabalo kami bila may kaso ka. Kamo natabo ginesos. Inukat ang kaso niya. Dinakop sa sang NBI. Dauntat mayaman challenge niya. Pero importante din mag-aksyon o papangamuyo gyapon. Pagpangamuyo naton nga way na sang trahedya nga magluntad sa Pilipinas sa mga tuig. Parang ato sa gobyerno, iban pa nga mga mabinuligon nga mga tao kon grupo. Makatutok man paminsar kon paano mabuligan ang mga lugar nga kon sa mga humay pahinapay sa trahedya. Kag amat-amat nga makabangon kag masulhay nga makagulo ginhawa. 12 minutos nakaligan sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa nga bahin ato na hibaloon ang observation report sa ato sa nga patrol. With aksyon na Jana Diaz, Aber, pulupulsuhan na tunsuran sa Bacolod. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon dyan, mayong gabi sa report, please come in. Mayong gabi sa mga gabi sa tutanan nga maka-aksyon ang motor gadiretso lang. Dutayan padri madala sa ang patrol karon nga gabi. Aragid, may horos-horos gid. Oros-oros gid ako no galiko sa mataga niya bilog nga dalan iya. No. Kibot siguro sa ido, guro nga tabok dalan black isa hindi tao makapatay si momong. Alain ko makapatay si mo sapat la, especially pagkara sa dalan.
At dala sa on pa kami asang motor karon nga gabi. Nami sa amon nga biyahe-biyahe diri do mabiktima pa kami ka motor aw do maayo man nga amon diri dalagan galing kikis kami ara gid ara sa dalan. Do makambang daragid. Mayong gabi akson ma'am, mayong gabi sa tutunan nga makakson ang patulari kami sa area Sandalan, Burgos. Kag diri bago gilamang kami nakasugata sa isa ka tawo nga wala gid muon pero ang utok galupad sa kalangitan kaya ang pagpadalagan daw sobra pa sa kabayo. Ang iya padalagan nagsulma daw pila guro ka kilometro per ora ni. Dahil guro prino no. Amo na dapat sa tunang kaksun ni inay lang mo di gid magpatanga abla pa dasig-dasig pagpadalagan kay nalibla kun hindi ka mauna sa finish line basi ikaw gid ang ginatawag nga finish line. Hinay lang kay basi kung may masugata ka man sa dalan nga daw pareho mo man ka magsumalangay ka mga duwa ko di discuss sa akin ha. Karon nga gabi action mo nagribot kami diri kay may pila bala ka mga walagyaan bukas gapon do wala gid ka batsag kag do wala gid nagasunod sa ginatawag naton nga social distancing. Diri sa may barangay 27 ho sa nga gabi paglabay namon may ara pa action mo nga daw food stall bala nga gabaligya sa mga turo-turo na bala o kon ang ginatawag na rin nila nga mga finger foods no gasige pagyapon na binakal ang pila ka mga tao pero kung ito na toon tanda pagpatakalas din ang gabi it's curfew time na kinahanglan sa aton tanan mga action magsunod kay galibot na ang aton nga mga pulis no. Barangay 27, isa na itong kinakitaan. Reportedly, ang permig ginaugtasan kaya ginabalik-balikan ka mga kapulisan ng barangay Singkang Airport. Kaya doon may arak kita report ka na baton, may pipila ka mga nagabaligya dara nga bukas gapon action mar. Rason ko nga, kasi ganyo, man yung mga pamatanon, nga bisan na curfew na, ay nagaginuwa sa gyapon. Naway gyapon na tila ilang ginawa, sige gyapon ilalambihong, sige gyapon da kundi sila gakadto nga mga areas mga ka-aksyon, no? Kami subong ari na sa may areas ng Dalan Rizal, Lacson. Diri sa Rizal, Lacson, kinahanglan mo gid sundon ang pila ka mga traffic laws. Kay may-ari gid diri ang nagagana ang ilang traffic lights amo na sa ni oras. Mayo ang traffic lights kinagagana. Ang Haladubon Tower amo ni oras patay na. Why gana? Patay huya kay way nagahigang sa amo ni oras. Abi ko way gana ang tao maglantaw da. Way gana. Sabi ko way gagana, gali way gana. Way kasigaw. Way nagasiga, sabi ko gani kun alam na ba sa dulumang kagabi yon. Sabi ko kasiga na sa galing ko pagpatak na alas 10 ginapatay ng suga kay expected way naman ko na tao pag alas 10 mong di way naman malantaw da blang so patso na lang ang suga sa Halandumon Tower. Pagka alas 10 para safe ang kuryente, ginapatay na ina ang suga dira na. Mayo man dayta nando mo tawad ililion na sa mga action nato na. At least yan pa traffic lights sa kasiga. Ga kinot-kinot manggurong iya nakasudad ano wow? Nakatakod ang lights na. Do yan ikasudad. Tiga kinot guro. Kamaldaan, pila ng 4.8, basi pila na lang bilin sa 4.8 charot lang, no? Bati ka na. Basi, gakinos lang guro, gasave sila kuryente, no? Hindi ko maintindihan na kusun Mar, kung nga mga establishment nga gina-allowed for 24/7 ang ilang operation or wala, no? Kaya may pila ka mga balaligyaan bukas, like may mga chicherya kag iba na mga balaligyaan. Bukas sila ya ang do mga grocery store na bala. Gabre na sila ya, tub-tub sila nga gabi, diri sa may loksin, may ara nga bukas mga ka-aksyon. Even kay na may ara nga nakitaan sa may bahin sang Lacson. May bukas man dito nga mga doon ka convenience store na grocery store nga bukas tub-tub siniman nga mga takna na mauduwa luso naman kita makitaan gid mga salakyan sa dalan ha kadasig sa mo ganiyo gadali gid mapango dasig ginabon nga ari na kami sa area sang Dalan San Juan no adri sa San Juan mga ka-aksyon do kadutay na gid man lang sang mga salakyan nga nagabiyahe nga makita naton abi ang pulis ara na naglibot na sila. So sa totalan nga magka-aksyon dapat sulod gid kay para hindi madakpan kay kundi ka pagdakpon basi sawayon ka man kundi pag sawayon basi madala ka pag sa picture mga ka-aksyon. Pero isang dapat naton tandaan subong halong gid pa pagbiyahe kay may pinana ka mga vehicle accident nga nagluntad sa palibot sang syudad bisan pa magka-aksyon sa luwas sa Metro Bacolod. May aksidente katong namon to kay na ang sabahin sang Manapla. Perte man to.
mixer to propuno mo, kita mo kay Naxon Mar, pagabot mo sa area, turting traffic, kagitid ng dalan, kagitid wala lang mapalabyan, para at least tayo yun ang biyahe, kagitid magtugas ng tumang kabugat sa traffic ko. So rason to nga, ginapasigilan nila biyahe mga kaksyon, rather pala palabay, ang gamay lang giga portion sa dalan, kay para tayo yun, no? Kasi wala sa may madelayed sa ina naman nga kantuan. Sini nga gabi, may vehicle accident na naman, diri sa bahin, sa barangay Padokoy, bra? Diktukit, ano kaya, kabilya, lang ganit panawag, no? Ang kabilya, Blackson mo, usually, kung magpaubra ka na gali, di ba, dapat ang kabilya mo, straight niya, dire-diretso, ginaano na pasaka, straight na dapat, no? Kung mag-ubra ka ba foundation lang sa kabilya, dapat straight na niya. Ulit ko kakita ang ginang kabilya yan, nabili ng kabilya, Akson Marway na kabilya ang simento ng iban. Kaya pagdala sa to, o to ng kabilya mo, kung kabilya lang ang bilin, Inang sunga-tunga na sa dalan da? oo. Abi ko ganito mag-ubra ka mga amo na bala nga mga poste, abi. Kung ang semento tulutag asman or ano rather, bulubakod ang kabilya, dito ka nipis ang kabilya, abi. Pagka bunggo guro, dalasa gidya hapa, igid mong pati ang poste to, tumbak sa mar, ang wala lang gito naguba or wala gid lang ang kita nato nga damage, ang iya ka solar na galing suga dira sa may panokoy. Oh, ning lapad. Ang lapad, wala sa yakit linya ka kuryente, gid. Solar saya, so pagtumbay, sige lang gap ng siga. Ang po do, ano naman, doon namin siguro yung design, dos lakyan na kaya sige, kasi pati ka na. Pero kayo natin ang boto, na tumbagit sa, nadala sa grabe, isang Fortuner. Di karon nga gabi, ang ining persona, ang driver ng Toyota Fortuner, under custody siya, tuptop matapos ang reglementary period, kaya mo ginaman biyang legal protocol o dapat sundon nila nga proseso, para at least before siya ihilway kung niyaragin man naregluhan na nga matabo o depende na sa kung ano ang may subtan sa duha ka mapartido kalakip na dito abi karon ang pilason amo tong si Boy de la Cruz kag ang sabay naman diri nito Visio amo ni ang driver sa Toyota Fortuner. So kay na istorya naton ang traffic investigator sa Police Station number 8 si Police Staff Master Sergeant Randy Abelio, kag according sa Action Mar, na makuruda, sige man ang pagpadalagan sang Toyota, kay tikulang taon naton ang impact, bala, sang pagkabunggo sa salaki, sa poste do kay na, tudo man mong, kung mabasahan mo gani ang post bala sa Facebook, damo gambal nga, sige lang nga, pasensya, ilang ang ano kaming poste ka ba nagpaigad mo ano kaya tandaan na may ara gid sugas to nga may Center Island na dira nga may gisuga sila gid pang install amo lang ito accidentally nabungguan abi sa mga salakyan nga ini pagkabunggo ya di na dala sa gid ko do sintuhan giguro tumbagid ang inang poste dira sa suga aksyon na Marlon ari si Police Master Sergeant Randy Abilio ang traffic investigator sa Police Station number 8. Yang biktima, matapos po siya malapay niya. Sumer. Malapay na po sumer. Tao din po pinaglangan. Tinitikawan sa po sumer na ibo niya tao. Tapos injury. Tapos na uberkan sila sa poste sa Center Island. Walang po sa namin sa pagkakani dahil. Wala. Dalawan sa nangakit sa Pilipinas. Malapot na makita sa muna ng ipapituro mga balik na doon sa ating iyang namin. Makita yung iyang natin sa lakyan. Pero sa stop action na mga nabatian si Police Master Sergeant Randy Abilio, ang traffic investigator on case sa Police Station number 8 na kagtala sila accident yung rutad siningapon. Amo na sa na magka-aksyon, ilabinabisan gabi, ligwang dalan tuod, pero dapat halong gid ka ginahinay gid, no? Like, hindi na ito mapaktan yung kaysa may nagalusot-lusot na sa mangga, pero tabo kayo na sa may area sa Burgos, Gulbia, dalang galiko mga slakyan, lang na dumatsagan, ila doon silang taos dalan. So, di na ito mapaktan. Diri mismo sa downtown area karon nga gabi, mayo na lang diri kito medyo hinay ang pagpadalagan sa mga salakyan, mga ka-aksyon. So, paano na? Diri sa Bacolod, abi, kisarado, gimantanan yung establishment commercial halos, ay ban niya, guro nagapuro pa saway-saway pa, pero arang pulisa.
nagapatigay na sa Police Visibility Patrol agol may baluan kay masekyar nila ang hilway ang palibot sa syudad wala sang o kabataway rather wala sa mga nagabaylar sa ibang mga minimum health protocol ginapatuman para of course mapungga na kagini naging mag-lockdown COVID-19 nga balatyan. Kanamig sa topan yan po sa palibot sa syudad para may na yung panahon sa palibot sa rin nga gabi man. Ilabi na sa kumakita naton kalingitan naton katinaod may mga bituon wala gid patimaan sa pagulan karon nga gabi mga kauson. So far na ang pinakalusyon sa aton ginagampangan ang protocol na kasabay naman sa Daan City Hall sa ginsangan sa Dalan Rosariaga Araneta. Sa totoo mga kauson sa bunga panahon ng COVID-19 nga balatian kag dapat natong gid tandaan dako gid dapat naton nga pagap at ipansay aton ikaing lawas. Isa ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Akson John. Dara sa may Hacienda Palencia Lacar Luta. Ginatamyaw ka madara ko nun ni Itik Alisbo. Dara sa may Hacienda Palencia Lacar Luta City. Alas 10:22 sa ato sa nga pagbalik kay balon tara detalye sa report na. Unahon ta sa ato sa nga pagbalik ang report ni Akson Roger Gotib. Akson Stephen Presquito buo talaga na yung first bots sa ato sa mga commercials. Action at Patrol. Magabalik pagkatapos kilapas rin. Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sang Okay, salamat gid diri kita sa pag-acknowledge sa ato sa mga nagabaritor sa live stream. Si Mary Rose Alinazan Tamayo, good evening everyone. Araman si Ako Maldita, Melanie Bernas, good evening. Akson Radio, Rodney S. Harder, good evening. Akson Marlon, monitor na via FB Live. Si Alex Torres, monitor lang ko niya. Paorok-orok kami ni Mrs. Pamati Subong si Ibo Program. Salamat sa ato sa ring batchmate si Alex Torres. Michael John P. Sison, good evening. Aksa Malon. Paorok-orok pamati from Chatu, LC Paranaque. Greetings to all Energy Fans Club. Thank you. May fans club sila ba? Heaven, good evening. Andrew Juanites, good evening. Si Andrew Juanitis. Jose Mongcal Torilla, good evening sa Marlon Monitor. Si Mari Asok, ginatamyaw ko lang bana kong ara subong sa Manila. Halong lang da pa, kag amuman sa duha ko ka bata nga nagabugtaw pa kay mati sa programa sa Action Radio. God bless Action na Marlon. Salamat kid. Si Maria Teresa Diroki, good evening, Action Marlon. Shout out lang ko sa mga hinablos ko. Sila ni Manong si Andre kag Hayden. Si Chloe de la Paz, Lakson. Good evening, watching live.
sa Takuling Pagkalusri. Pagrit lang, mother ko, si Maria Luz Lacson sa Porok Mambusaw, Tabo Ilog, Negros Occidental, kag sa mga family ko na. Keep safe, God bless sa inyo mga ka-aksyon. Araman si Josimong Caltorilla, good evening Aksumarlon, watching with you. Si DJ Jonah Aksumar, baw ikaw ginahulat ko papatian. Ambal ni DJ Jonah. Salamat DJ Jonah. Abroad na iba nga pungsod. Okay, salamat. Mercy Lirazan, Aksumarlon ka pamati kami sa imo. Salamat. Alex Montes, sa mayong gabi. Si Ako Maldita, good evening Akson Marlon. Shout out please kay Michael Rose Rico Castro Verde. Watching right now, watching her in Hong Kong, more power. Judith Calves Pamposa, good evening. Maria Teresa De Roque, pa-shout out man ko sa mga hod ko, kag bayaw ko. Si Bading, kag Tuto Melchi, salamat gid. Parok-urok, asta maghugaragok, hamal ni Alex Montesa. Christy De Blas, mailim. Gamon itorgid ko si Mosubong, great ko lang ang akon hinablos. Happy first birthday. Ya kahapon si baby Jazzer Errol David De Blas. Thank you from De Blas family. Ana Andrea Famoso, good evening. Arang kada sa Porok-Orok with Marlon Hedovaya, Mali Alex. Cory Bidaha, good evening Aksa Marlon, watching from Kuwait. Salamat kid. Martin Aliling. Jocelyn Libon Dispoho. Angie Arsenio. Gapamati kami di sa barangay Handumaran. Angie Arsenio ni gali. Ginatamyaw ko lang da mga taga-Banagoa. Sa barangay 2 gapamati man sila. Salamat. Si Jerry A. Zero Jr. Aksamar, good evening. Salamat nung Jerry. Si Mac Alisid Kalahatan. Hello. Good evening, Bacolod. Salamat, Mac. Rembel Demetrio Zabala. Good evening, Aksamarlon. Greet naman Zavala family. Sa kabay sila isini monitor lang ko diri sa Pasig City. Jocelyn Libon Dispoho. Good evening. Danilo Ubaldo. Monitor lang kami di sa East Home 4 Mansilingan. Sami Roger Awing. Good evening. Teresita Orita Kahuraw. Watching, listening sa program Action Night Patrol. God bless. Annabel Garcia, good evening. Parok-orok lang kami diya. Araman si Roberic Aragon Agihon. Family Agihon sa Barangay Singkang. Kabaditor Gali Always. Ruby Rosme, mayong gabi. Hayley Walter. Monitor lang kami di sa Barangay Maaw. Shot kami dito. Kami Darin Dudes, si Bibi Dal, Darin happy ka pamati gid mo. Thank you. Shot pag may time. Sirin Agabon, mayong gabi sa Marlon, watching lang sa Barangay Bata. Si amigo naton Dundi Blanca, mayong gabi ilang da amigo. Salamat gid Dundi, mga ka-batchmate naton dara sa Barangay Tangob sa Medal. Maria Teresa De Roque, shout out naman kay Manong Dremel Aksumarlon. Good evening lang. Manong Dremel, pa-shout out ko si Maria Teresa De Roque. Josel Vere Aksumar, kapamati si Mami Elsa Verwe. Am I correct? No. Kag si Brod G. Dilag, si Toto Boknoy ni Aksumar. Toto Boknoy. Gamon ito, salamat gid. Okay. Si Chris Vilma Trias, Aksumarlon, watching live sa East Home 3, Barangay Estefania. Chris Vilma Trias, Araban. Ever Foods, mayang kami from Riyadh, Saudi Arabia. Taldi family. Lelebeth Ninya, good evening. Rosalie Villaronte, good evening Sir Marlon, greet ko lang da kay George Nebreha, kag si Mikmik agot mo, ga paorok-orok kidho, bao. Rolly Famulaga Pagapulan, good evening Action Radio Bacolod, salamat gid. Ayaban, balikan, taraman, dugay-dugay.
kadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Para sa Jazz Action Radio Philippines Standard Time. Tamati ang tanak kag hibalaon ta ditali sa nga mga balita at tipon sa aton nga mga action unit reporters. Unahon naton sa bahin sang Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Report ni action Roger Gotebak. So Roger, mayong gabi please come. Yes, Action Marlon, sa atong sinima aksyon, mayong gabi sa pagdulong matot sa mga balita man, di ka diri sa aton nga AOR sa area of responsibility naton diri sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Gin-file ang kaso kay na-inquest sa sining bypass operation nga ipatigayon kahapon sa mga katapo sa nga kapulisan sa bahin sa nga siyudad sa nga Cadiz. Sa duha ka mga persona ang pinangdakop. Ini ang ginpatigayon mga alas 12:30 takna sang udto kahapon sa bahin sa rigid sa may public cemetery sa sulod ang baymat. Ito kay man ang ila pag punta kanay sa Pusirmayer ng isa man kapulis nga ang ila transaksyon sa sulod sining Pakyo. Ligo may galigay, wais talaga sulod din sa pansyon, sa Pakyo lang si Marlon. Pag nadakop ini ang duha tanan ka mga persona. Ang mga naglalakpan mo si Chris Flores Eboy Nafe alias Chris, 26 anyos edad. Kag ining isa man nga si Romy Lagtaman, Siva alias Tongtong, ini siya ang 34 anyos, kaglod kay residente sa Villa Cristina, dari sa may kualangin, likod lang din sa police station. Ang ila sining pagpatigayon sa pagbaligyan sa droga, ang sunod patugani sa operative sa kapulisan syudad sa Cadiz sa station lagi for the unit nga daw wala gid sila sa katahap bala katiara sila lapit lang gid sa likod lang sa police station nga mga pusher. So nakuha ni isang anong tanan ka plastic sa say
sang Cebu kasi na pailawan ang kaso kag sigurado naman nga siya mo tungod nga na may resulta na sa crime lab ang report nga hindi magdubo sa 12 ka pesos ang bili sa sining nakuha. Actually, 3 ka mga elongated kag may duha nga dala na sa bypass item nga mga magagmay pero may isa pagid nga daw nabuksan na nga may traces of shabu ang na-recover sila sa ila. So ini ang mga persona panay karon nga detinado man sa Cadiz City Penite Custodial Facility bangon sining ila ginatubang nga kaso. Sa bahin man sa siyudad sa Sagay na sasaka naman ang kaso inquest kahapon man adlaw kay ang ila sining operation sa tinalikdan din niya Sabado alas 3:40 takna sa hapon sa bahin ng sitio Kabalawan, Barangay Poblacion 1, Siyudad sa Sagay. Ini nga nadakpan nga si Rosbert Millar y Villaseran alias Bert, 54 anyos, sa edad sa Puro Proton, Barangay Poblacion 2, ginakadig ini nga SLI full street level target. Ang suspect na kuhaan man siya sa nga bypass money nga 500 piso bill gigamit sa pagbakal sa Pusir Bayan ng Pulis. Kaya lima tanan kasi siya ang gina o kung ginabaligya sila nga Cebu, dala na dira ang isa ka bypass item, more or less mga 1,700 ang na-recover sila halin sa kay Roosevelt Villar nga ginakabigman nga drug personality sa street level individual sa may siyudad sang Sagay. Gin-file man ang kaso sa isa pagit ka drug personality sa siyudad sa Escalante sa operation man nga di patigayot sa Escalante City PNP sang tinalikdan nga Domingo ang na dakpan diri nga gin-operate sa kapulisan mga alas 12:55 takna sa ang punto sa tinalikdan nga Domingo sa may barangay o Konpurok Sambag, barangay Hunobonob sa siyudad ng Escalante. Kilala ini kay Alvin Sinanggote de Erio, 36 anyos sa edad, kag residente ini sa Purok Mahogan ni sa ninabitan man nga barangay sa ini sa top 10 nga drug personality sa listahan sa Escalante City PNP. Kag suno sa report na na-recover sa mga kapulisan sa pag-pamuro mismo ni Police Major Heljan Dispi, ang hepe sa Escalante City PNP, ang duha ka mga sachet ang shabu nga gina-estimate ini nga mayara 1,000 pesos nga market value, kag ang 500 peso bill nga gigamit man as bypass money. So, initanan mga ebidensya nga gipresent sa korte sa pagfile sa kaso inquest kahapon nga adlaw siniman sang amo nga persona. So far, nawala yato madulong nga report action Marlon, mga balita sa bahin sang siyudad sang Cadiz sa Sagay kag Escalante. Ang aksidente ito sa mga plate na cover man to kay na sa Action Radio o nga kay Action Jan Diaz. So, mali aton madulong na mga balita. Una sa balita, una sa Action. Ini sa Action Roger Gutin nag-report. Sa Bacolod, Action Radio! Action! Night Patrol! Field Report! Last year's 39 Action Radio Philippine Standard Time. Sa lawantay sige na ang detalye naman sang report ni Action na Stephen Presquito. Ibalon naman ang natipon niya balita partikular gikan sa may syudad sang San Carlos. Action! Night Patrol! Field Reports! Action, Stephen Presquito, may gabi sa report, please come in.
Yes, action na Marlon na sa aton update sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos nga may ara kita karon diri nga bag-o nga duha ka kaso nga bali duwa ini no kag ang aton nga total confirmed karon sa aton nga cases nagabot ini karon sa 335. May ara na kita karon nga total death nga 20 kag ang total recoveries karon nagabot na sa 269. So ang aton karon nga active nga kaso na lang Action Marlon is 46. So may ni ang data nga ginhatag sa aton ni Dr. Chiapon sa City Health Department diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Gani nga sunod pa sa ila continuous no ang stricto nga pag-contact tracing kag tanan nga mga establishmento karon Action na Marlon gin required no nga magbutang gid sa mga logbooks o record books sa tanan nga mga establishmento labi na nga nagagawa sulod ang mga tao labi na sa mga public markets sa aton nga mga malls, sa mga shopping groceries, sa aton nga mga private nga mga negosyante or like sa mga convenience stores o may araman nga mga ini nga nagkailangan nga mga establishment nga sa sulod sa mall no so gina-require ini karon para ini madali ang pag-contact tracing Action Marlon o ini mga karinderya man no nga kung in kaso may mag-discover nga may kaso naman madali lang ang pag-trace sa mga nangin mangin mga primary contacts ng isa ka pasyente. So may nakaroon diri ang aton nga mga ginahimo sa aton nga City Health Department labi na sa aton nga Emergency Operation Center diri mismo sa City Hall sang siyudad sa San Carlos nga day to day ang pag meeting ni Mayor Rene Gustilo sa tanan nga mga contact tracers naton sa tanan nga mga doctors sa tanan nga sa team sa City of San Carlos Emergency Operation Center sa COVID-19 kag aton man nagkuha kita sa impormasyon Action Marlon nga dira mismo karon sa aton San Carlos City Hospital may ara na naman no nga nagdugang nga mga kaso nga nagpositibo ini aton nga mga nurses. So aton tayo natin nga sunod pa sa isa ka doktor nga hindi lang natin ma-mention ang iya sa pangalan subong Action Marlon nga may ara na kapin sa 40 ka mga kaso dira mismo karon sa aton San Carlos City Hospital. So may ni karon ang ginaworried niya sa aton nga mga doctors and nurses nga nagadugang tungod sa kadamuhon na karon no sa mga pasyente nga halos ang hospital naton is puno gid sa mga pasyente karon dira mismo nga gina-attain sa aton nga mga doctors and nurses nga padayon gid sa gihapon ang ilang pagtrabaho kag pagserbisyo bisan pa man no kag isa sa ilang mga ginareklamo karon Action na Marlon ining kakulangan sa mga PPEs, gloves, mask kag ining mga equipment na so far needed sa amogid nga hospital naton diri kag tungod sa kakulang sa ining paghatag sa aton nga local government so may ini ang isa ka glamour sang isa ka doktor nga aton nakuha ang iyang statement apang naghambala siya Action Marlon nga hindi lang po pangalan no ang iyang amina pag-mention ng iyang ngalan. So may nakaroon ng aton pagidugang nga pag-imbestigaran Action Marlon kung ano pagid no kung inibala nakaabot na sa kay Mayor Rene Gustilo ang ining mga reklamo. So far, so amoy na yung aton update talin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Action Steph 1044. Action Radio Philippines Standard Time, Ever Foods sa Riyadh, Saudi Arabia, Taldi Family, Lilibeth Ninya, good evening, Rosalie Villorente. Greet ko lang kuno kay George Nebreha, kag si Mekmek Agot, okay, dala, kontarikal kayo na. Now, dari kita sa dalawang Avelina Segovia, aking greet lang po, happy birthday, boss. Okay. Avelina Segovia, birthday. Okay, salamat gid. Sanso Jaime Alin, watching from Houston, Texas, USA. Rosalie Villorente, good evening sir. Greet ko si Tuling Villorente, happy birthday. Gaparok-orok ka na gabi. Alex Villarias, watching from Betanek Court Subdivision. Avelina Segovia, happy birthday kay Glim Presente para boss. Nick K, pa-shout out ko no, Barangay 16.
Joe Care Daton Jr. watching from San Dionisio, Granada. Pagrit lang gali, happy birthday kay Migo Mark Ortiz. Alas 10:45, balikan ta nga ato sa Riga Patrol. Ang dugang kag natipon nga balita pagin sa ato sa Riga Patrol with action na John Diaz. Kabay pa nga mangin matawhay ng suran sa Bacolod na Subong. Tub-tub karon kag tub-tub was ngadlaw. Balikan ta patrol with action John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa balik ka report please Kamin. Pasado las 8 siling gabi action mar nagkasasay sa kabaybas operation ang police station number 4 sa pagpanguna ni Police Major Charles Sever sa bahay naman sa Poroquerbas 2, Barangay Villamonte, Siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan rin nila amo si John Paul Cardenas, 33 anyos, isa ini sa ka-high value individual o kuna HBI nga ginakonsiderar sa atong yung otoridad matapos ni siya sa doon nadakpan naman sa kaangay nga kaso. Na-recovered reaction Eric action na Mars sa posisyon kag control sining persona ang alam tanan ka mga plastic sachet sa gina-suspect Cebu nga base sa Dangerous Drug Board o DDV value ang 4.5 gramos nga ining ginabuluban ta kabugaton sa na-recover nga gina-suspect Cebu ang may estimated market value naman nga 30,000 pesos, masobra 30,000 pesos action mar. Sunod rin kay Police Major Charles Sever ang station commander sa police station number 2, rather number 4, inisyate saging kasama nila nga bypass operation, naglawig-lawig naman nila monitoring, batok diri kay Cardenas, kaglebaruan nga draga sige gyapon sa Brigya, sabay naman sa Poroquerbas 2, Barangay Villamonte. May mga instances man nga may mo isini ang naga-transport sang iya na Brigya sa ibang pagiging mga kaiping nga purok gama mismo sa lugar. Siya karon ang preso sa custodial facility sa police station number 4 kang natanan sa kaasang kaso nga paglapas sa lahi kang nagdunay sa pagbaligya kapag upot sa illegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165 action Marlon. Samtang libaruan nga kainas ang hapon nagkasamaan sa isa ka bypass operation ang mga kooperatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team o kung na PDSET sa bahin sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Siyudad naman sa Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Harold Modesto ikan last action mar legal ang edad kag residente mismo sa amuman nga lugar. Na-recover diri sa posisyon kag control sining ni Modesto ang apat ka mga magagmay kag apat ka mga medium size itself transparent plastic sachet sa ginasuspect Cebu. Meron pag idring kwarta nga nagadata man 3,500 pesos nga magiging gamit sa pagbakal sang illegal nga droga aksyon Marlon. Mga estimatedly no dangat man sa lapit sa 1,000,000 pesos lang na-recover nga ginasuspect sa bubatok sa posisyon kag control sining persona nga redakpan sa may bypass operation. Karon ining si Modesto ang preso sa custodial facility sa police station number 7 kag natala na sa kansang kaso nga paglapas man sa lahi nga nagdumi sa pagupot sa pagbaligya sang illegal nga droga. Sa ato tanan maka-aksyon sa bunga panahon ang dapat naton tandaan ang COVID-19 nga balatian aton sa gihapon Salamat Akson John sa sinigid nga mga inoras, sa sinigid nga tion si Presidente Rodrigo Duterte, may ara naman sa ginatawag nga Talk to the Nation. No? Talk to the Nation, nag-atubang siya subong sa mga miyembro niya sang gabinete kag nagaplastar sa kung ano ang dapat nalakayon partikular sa sining trahedya nga nagyan sa Pilipinas. Presidente Duterte, live. Tutulog. Ganito yan, Vice President, makinig ha. Hindi kasi siguro nakinig noon eh. Remember, kayong mga Pilipino,
sinabi ko sa inyo, prangkahan, sa press conference, that I am a night person. I work on the state government documents sa gabi. And being a lawyer, hindi ako kagaya ng iba at pag may initial na doon sa ibang opisina dumaan, napipirma ako. I am not that kind of person because, you know, you are a lawyer, I'm a lawyer. So you have to be very careful. Ang sinabi ko sa mga tao, tatrabahuin ko yan sa gabi hanggang umaga. I want them to complete it because you cannot just finish it in 1 hour. Well, pirma lang, okay lang. But if you read, ibang istorya yan. So it will take time. Sometimes I sleep 4, 5, 6, 7, sometimes 8 pag madalian. Ngayon, sinabi ko sa tao yan that I'm a night person, my day begins at 2 o'clock hanggang sa gabi na walang limit. In cabinet meetings, ganun. Ikaw, cabinet member ka man sandali. Hanggang gabi na yan, maabot ng alas 2, alas 3 ng umaga. Cabinet meeting yan. Alam mo yan. Ngayon kung sabihin mo may emergency, natutulog ako sa umaga, hindi ako natulog noon. Gising ako ng umaga because of the summit. And at the same time, I would go whisper to the military guys in the room of how was it developing and what was the reaction of our government people there and the resources. Hindi mo na kailangan orderin yan sila. Kasi 2 days before, deployed na yan sila doon po. Naman sa bodega na yan ng mga gobyerno. Naka-deploy na yan. Yung mga sundalo, pati nga yung sa Davao, yung security ko kinuha. Half of it, dinala dito. In anticipation dito sa typhoon. Sunod-sunod kasi. So, pag sinabi mong nasaan ako, I can ask the entire government machinery, foreign affairs. Nandito ako nagsasalita. While you were making calls, di check ka, pag kunwari, alam mo yung mga military ba ito? Hindi yung maniwala sa iyo because tama sila. You are not in the line of authority basta gano'n. Wala kang times of emergency. Ang ako lang pati ang military. It's between me and military pagka-pulis. Yan lang sila kami mag-ano. Now, kung sa civilian, marami, kung hindi mo alam, puro military na ang humawak niyan. Halad, who is a disaster talaga for the longest time, nandoon na yan. Rolly Bautista, former general sa army, nandoon na, nakapwesto na. He was absent here because he was there. DSWD siya, alam na niya. So lahat ng kailangan doon, nandoon na yung sa mga military, pati yung mga cabinet member. There was no need for you to make a very masamang biro na where were you? Kung sabihin ko tuloy sa iyo, what time did you go home? Ikaw, nung gabi, anong oras ka umuwi? Isang bahay ka lang ba? 2 bahay ka? Tatanong lang ako. Kay congressman ka.
Ba't kaninong bahay ka natagalan? Ano ang sabihin ko sa iyo? Huwag ka masyadong purma-purma. Hindi mo talaga panahon. Hindi mo pa panahon. Not time to be making a grandstanding coming up with it. Hindi ninyo alam na nagtatrabaho ako na timingan na ito si summit, and I cannot excuse you for not knowing it. You knew that there was a summit going on. And you had the goal to say, nasaan ang presidente? Kasi alam mo, siguro bagyo, I could not make myself available. But, you know, kung yan ang paradigm mo sa pagtingin mo sa presidente, sabi mo, nasaan ka, presidente? The storm was all over Luzon. Saan mo ako gustong ilagay noon? Sa inyo? Sa Bicol? Sa bahay ninyo? Sa Naga? O dito ako sa Parañaque? May baha rin eh. So where were you? Hindi na kailangan ako mag-order ng at mag-order ka pa on the day. God, you are presuming that I should be giving orders on the day of the storm. That is stupid. That is why you cannot become a president, really. Mahina ka eh. Wala ka nang ibigay ang order. Kasi ang order na ibigay na 2 or 3 days. You do not give orders on the day of the war. Patay ka. So I don't hate to do this, but kung gano'n ka, huwag kang magtakbo ng preso. Talagang mahina ka. You do not know, and then you lied. You were not honest. Isa pa yan. When you, alam mo may summit going on. ASEAN summit. And I was giving the longest speech there because I was the intervention in the plenary. Yun ang totoo dyan. Kaya ako lumipad doon sa Bicol. Inunahan mo ako pa kunwari. But do not compete with me. And do not start a quarrel with me. Kasi ikaw, wala ka talagang nagawa. Except yung mga tawag-tawag. Tawag ka kunwari, nasaan na yung mga helicopter? Nalipad na ba? Of course, they would say yes. Your question would suggest the answer. Yung bang mga helicopter natin o na-deploy yung ating mga yes, yan puro. Then you make it appear na gumalaw ang armed forces. Kaya kita mong ininsulto ka ng dalawang general. One is, I think, a Marine officer and the other one is an army. Ito na lugaya. Kita ka na insulto ka. You are not part of the command. Dalawa kasi, for all you know, abogado ka man. Dalawa ang role ko. Nandito ako sa taas. Isang linya ko is the armed forces and the police. Akin yan. Dito, through the DILG kay Secretary Anyo. Yan. Nandang defense is si John Lorenzana. Dito, I am the head of government. Kaya yung mga civilian, yun ang yung mga DSWD. So, pag sinabi mo mag-order, you do not, ano bang gawin? Wala, tapos na yan. It has become a fait accompli question for you. You do not give orders on the day of the battle. You go and tell your soldiers to deploy and to take their position so that when the enemy comes, you'll be able to respond appropriately. That is the analogy.
Hindi ka magbigay ng order. Where is he? When the storm is raging, wala ka ng order maibigay. Sometimes the lines are cut. Ano po bang ibigay mong order dyan? It's too late. Kung sabi mo mag-ano ka, kukunin pa nila yung mga boats dyan sa... They were already near to the nearest military installations. Naka-standby na. So, next time, do not commit the mistake or I'll be forced to insult you. Because you are playing too much pa-beauty ka ng ano. It's not the time for you. During the campaign, paalis na ako. Sige, subukan mo. Matagal na ako maraming sabihin sa iyo, pero reserva ko na lang. When you start your campaign, kung magtakbo ka ng presidente, waswasan kita ng gusto. Oh, this is your nightmare. Sabi ko, pagka-incompetent mo, and you were lying. You knew that I was working. You knew that there was a ASEAN summit. Do not tell me that you do not know about these things. You are the vice president of this country. And you cannot pretend that you do not know what was happening sa gobyerno. At timing may typhoon, and so, yun ang nangyari. We have to, dito, I was busy with my intervention. ASEAN summit yun. Usually we go out of our countries to attend sa Vietnam ngayon, the venue. But it was impossible. By Baguio, may COVID pa. We do it by teleconferencing. Itong ganito. So, next time, count your marbles first before you let it. Yung marbles mo sa kamay mo, huwag mo masyadong ilaro agad na hindi ka sigurado. Ikaw, your daughter, sumali na sa politika. Ayun. I would tell the Filipino people right now that you are a dishonest person. You knew that there was a summit conference. You knew that we were working cabinet, except yung DSW nandoon na because they were deployed earlier. Kaya si General Bautista naman. Kaya sinabi ko, kaya ko kinukuha yung mga military kasi nauutusan ko. Lesson 1 for you. Do not plan and give orders on the day of the battle. You just sit where you are. If you are a commander, do not go to the front lines and have yourself shot and die. Magpapahero ka lang yan. But if you want to be, should you become the president, if you want, buy plenty of swimsuits and start to swim when the floods come. Your suggestion, your suggestive question is a poor man's argument. Isama lang itong ginapabati-batian kaginalagayan ni Presidente Rodrigo Duterte, Vice President Lene Robredo. Ay ginpangita sa kuno ni Vice President Robredo, di na nga itong Presidente, di ambal ni Duterte. Bala mo rin nga may ASEAN summit. Ala, dishonest kuno nga sa isang tinuga. Presidente kag Vice Presidente na nga
Hello, nice plakadlaw mo. Alas 11:04 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Andugang pagid nga kaundan sang palayag subong sang presidente live gikan dito sa Malacañang. Ang ginatawag mga ka-aksyon nga Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagab-ihon na ni siya. Nagapalayag kaga live. Iwas sa mabalanta ng ibang pagid. Ang iya sa ring statement una maka-aksyon na kapuntarya tanan. Saringan palayag man ni Vice President Leni Robredo, may kaangtanan sa pag-akto sang gobyerno nasyonal sa ring problema gintugas ang baha kag bagyo. Sige, lapaw-lapaw na kita. Tiambal ni Dide Jonaho ba nalagayan siya sa hosto ni Mr. President. Action Right Patrol, magabalik na naman, boss. Magabalik naman ang panatunturan sa Action Radio Bacolod, boss, last 4 sa sign-on. Sa ngalan sige po sa ato sa mga Action Unit Reporters. Ako naman Action na Marlon Henaway. Nagabilin sang good night sa tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company.